Kauturan, mayugid nga adlaw sa inyo nga tanan. Hindi nga tion, amo ang tion sang aton pagpamalandong sang pulong sa Ginoo. Busa pangayoon naton ang kaalam na nagaling sa Dios sa pag-intindi kag pag-apply sang mga kamatuoran halin sa bala nga kasulatan sa aton mga kabuhi. Agod nga hindi lamang nga igo magpamati kita, kundi sundon o kontumano naton ang ginahambal sa bala na kasulatan, agud nga kita nga mga tao magmalapit sa Dios tungod kay kita matinungmanon kung ano ang iya mga natudlo sa aton. Sa aton na nahibaluan, pero akon lang iniliwat nga suliton sa paghambal nga ang tanan nga may kabuhi sa ibabaw sini nga duta nga aton ginaistaran gintuga sang Dios. Kag tungod sina makabigman naton suno sa ginahambal sang Bible sa aton nga kita nga mga tao mas superior sa iban nga mga tinuga tungod kay kita amo ang pinakamaalam nga tinuga nga nagakabuhi sa sini nga kalibutan. Mayara nga mga tinuga dalagko ang ilang mga lawas katulad sa mga baka kag karbaw, pero kung kaalam ang paghahambalan ang mga tao amo ang pinakamaalam sa tanan nga tinuga. Pero kung ang kaalam nga ginhatag sang Dios sa aton hindi naton paggamiton sang husto, wala naton ginagamit ang aton nga utok, ang aton ulo sang husto nga paggamit, kag daw hindi na kita makahibalo kung ano ang maayo kag malain, ang kinaalab nga ginhatag sang Dios sa aton, imbis nga tawgon kita sang Dios nga mga maalab nga mga tao, ginatawag sang Dios ang mga tao nga wala nagagamit sang insakto sang kinaalam nga ginhatag sang Dios sa ila. Ang panawag sina sang Dios nga sahi sa mga tao, hindi mga maalam nga mga tao, kundi mga buang-buang. Tanaw naton ang una nga kamatuoran, kag kilalahon naton kung sino ang mga tao nga ginatawag sang Dios nga mga buang-buang. Tanaw naton ang Salmo kapitulo 14 bersikulo 1. Diri nagasiling ang mga buang-buang nagasiling sa ilang kagalingon, wala sing Dios. Siling sang Bible sa aton, ang mga tao nga nagasiling nga wala sang Dios, ini nga mga tao buang-buang kay wala nila gingamit ang kinaalam nga ginatag sang Dios sa ila. Ang Dios amo ang nagsiling nga buang-buang ini nga klase sa mga tao. Wala ako nagasiling sina, akon lamang ginbasa kung ano ang ginahambal sang Dios sa sina nga mga klase sa mga tao. Sa mga tao nga nagasiling sa ilang kagalingon nga wala sing Dios, ang Dios nagasiling ina nga mga tao mga buang-buang. Kag kung ibo basahon ang iban nga mga dinalan sa Salmo 14:1, nagasiling siya, malaot sila tanan. Ang mga tao gali nga nagasiling nga wala sang Dios ang kalibutan, siling sang Bible, ina nga mga tao hindi lamang mga buang-buang, kundi ina nga mga tao mga malaot. Malaot sila tanan. Kag nagasiling pagid siya, makangililad nga mga butang ang ila ginahimo. Ang ginahimo sini nga mga tao, ang mga tao nga wala nagakilala sa Dios, siling niya nagahimo sila sa makangililad nga mga butang. Ang ilang hinimuan lunsay mga malaot sa tubangan sang Ginoo. Kag ang katapusan nga dinala nagasiling, wala gid sing isa nga nagahimo sing maayo. Kung sa aton pa ang mga tao nga nagasiling nga wala sing Dios ang kalibutan, ang ilang tanan hinimuan malain, kag wala gid sing isa, wala sing isa sa ila nga nagahimo sang maayo, lonsay kalautan lamang
ang ilang ginahimo kay man wala man sila nagakahadlok kag nagatahod sa Ginoo kay siling nila wala man sang Dios, si pagusto lang sila sa paghimo sang sala kay wala man sila sing salabton sa Ginoo kay wala man sila nagakilala nga may Dios ang kalibutan. Kagan siling sang Bible amo ini ang tao nga nagapakasala mapatay. Ang tao ang pulong nga nagapakasala mapatay. Kung sa aton pa wala siya nagahimo o kung nagauntat sa paghimo sang sala kay pulong nagapakasala. Wala nagauntat himo sang sala. Lain man niya ang ginapaintindi sa aton kung magsiling ang Bible nga ang tao nakasala. Lain man niya nagsiling nagapakasala. Kung ang tao nakasala, kung sa aton pa nakahimo sa isang sala, pero wala niya ginpadayon sa paghimo ang iya nga sala. Pero kung magsiling kita, nagapakasala, nakasala sa isang una, nagahimo sa sala subong, kag naghihimo man siya sa sala sa palaboton, wala siya nagauntat himo sang sala. So ang siling sa Bible, ang tao nga nagapakasala mapatay. Ini makita nimo sa Ezekiel 18:4. Okay, ang tao nga wala nagauntat sang himo sang sala, siling niya mapatay siya. May yara nga tatlo nga klase sang kamatayon nga ginatudlo sang balaang nga kasulatan sa aton. Ang una, ginatawag nga espirituhanon nga kamatayon. Okay, ano ini? Ang espirituhanon nga kamatayon, amo ini ang pagkautod sang aton relasyon sa Dios. Ano ang nakautod sang aton relasyon sa Dios? Amo ang sala. So ang aton relasyon sa Dios hindi na maayo kung nakahimo kita sang sala. Nasiparar, nautod ang aton maayo nga relasyon sa Ginoo. Kag muna natabo dito sa Garden sang Eden, sa tong una naton nga ginikanan, nga sila nakahimo sang sala kay ginsupak nila ang sugo sang Dios nga hindi magkaon sang bunga sang kahoy nga makita sa tunga sang garden, kag nagsiling ang Dios sa ila nga kung sila magkaon mapatay sila. So ang una nga sala nga ila ginhimo nakapasiparar, nakabugto sa ilang relasyon halin sa Dios, ang Dios nga nagtuga kag nagbutang sa ila didto sa Garden sang Eden. So kitang tanan, katulad man sa aton una nga ginikanan, nakasala kita sa paghimo naton sang sala, then nautod ang mayo nga relasyon naton sa Dios kag ginasiling ina nga espirituhanon nga kamatayon. Ang ikadua nga klase sang kamatayon amo ang lawasnon nga kamatayon. Ang aton lawas mapatay, hindi na magsulod kagwa ang hangin sa aton nga bakba kag sa aton ilong, ang aton lawas mapatay, ginasiling ina nga lawas no nga kamatayon, ina bayad sang sala. Kay mo ina ang nahambal sa Bible nga ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Kamatayon espirituhanon na utod ang mayong relasyon sa Ginoo, mapatay man ang aton lawas, kag ang Bible nagasiling nga daan na gagintalana sa tao nga mapatay sa makaisa lang kag tapos sina hukman siya sa Dios. Ang tao may tion nga ibunag siya sa iyang iloy kag may panahon man nga mapatay kita. Amoy na ang lawas no nga kamatayon. Pero ang masubo kag masakit sa tanan nga sahay sang kamatayon, amo ini ang ginatawag nga kamatayon nga wala sing katapusan didto sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impierno. Dito ang tao ginasakit pero hindi siya mapatay, ginatawag ina nga eternal death, kamatayon nga wala sing katapusan didto sa linaw sang kalayo kung hindi masolbar ang ginasiling nga sala. Ang bayad sa sala kamatayon, kag nagasiling ang Ezekiel 18:4, ang tao nga nagapakasala mapatay, wala nagauntat
sa paghimo sang sala. Pero hindi balag natudlo sang Bible sa aton nga kon aton hinulsulan ang aton mga sala, ang Dios magapatawad kag magatinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Ina ginatudlo sa 1 John 1:9. Kung aton ituad ang aton mga sala sa Dios, ang Dios matarong sa pagpatawad kag sa pagtinlo sang aton mga kabuhi. Kag nagpadayon sa pagtudlo ang Bible sa aton. Kag kung aton lamang hinulsulan ang Dios sang ang aton sala sa tubangan sang Dios, patawaron niya kag kalimtan niya, hindi na niya pagdumdumon ang mga kalapasan nga aton ginahimo. Kabangdanan nga si Kristo nagkari, ginhalad niya iyang kabuhi sa cross, agod nga makaangkon kita sang kapatawaran sang aton mga sala. Pero ang hindi masarangan ni Kristo sa pagpatawad sa aton, amo inang sala nga ginahigugma naton, nga hindi naton gusto nga talikdan, kag gusto naton nga balik-balikon inahimo nga sala tungod kay nahigugma kita sa paghimo sina nga sala. Ina nga klase sang sala nga wala naton ginahinulsulan kag ginahigugma naton nga sala sa aton kabuhi, hindi masarangan sa pagpatawad sang Dios kay man naghatag siya sang kondisyon. Anong kondisyon? Kon hinulsulan naton ang aton sala, amo inang kondisyon. Pero kon hindi naton paginulsulan, wala ang Dios sing mahimo sa pagpatawad sina nga sala, kay na nga sala ginahigugma naton kag ginabalik-balik naton ina sa paghimo, kag wala kita singgana sa pagbiya kag pagtalikod kag paginulsol sina nga sala. So nagsiling ang Bible, ang mga buang-buang nagasiling nga wala sang Dios. Kag gina ang mga tao nga ginatawag sang Dios nga mga buang-buang, nagapakasala sila, wala sila nagatahod sa Dios, wala sila nagakahadlok kay man. Siling nila, wala man kita sang salabton sa Dios, kay wala man sang Dios. Pero ang matuod iya, may Dios nga nagtuga sang kalibutan, diin kita niya ginbutang, kag nagapaabot ang Dios nga kita magahimo sang labing maayo, Dios nun nga mga bagay nga dapat naton pagahimuon. Sino pagidre ang ikadua nga ginasiling sa Bible nga mga buang-buang nga mga tao nga wala nagagamit sa ilang husto nga kinaalam nga ginhatag sa Dios sa ila? Amo ini ang makita nimo sa Roma Kapitulo 1 halin sa 20 tubtob sa 23. Sino ini sila? Okay, ang ginahambal diri amo ang mga tao nga nagasimba sa Dios kung sa aton pa sa hindi matuod nga Dios. Aton basahon ang aton nga balaan nga kasulatan agod nga makita naton ini nga kamatuoran. Sugod lang kita sa 22 tubtob sa 23. Nagasiling diri, nagapakaalam sila pero mga buang-buang nga sa baylo nga magsimba sila sa Dios nga di mamalatyon, nagasimba sila sa mga larawan nga ginhimo kaangay sang mga tao nga mamalatyon, mga pispis, mga sapat nga apat sa mga tiil, o kon mga sapat nga nagasaog. Amo ina ang mga Dios, nagahimo sila sang isa ka bagay nga itsura daw dagway sang tao, kag dagway sang sapat, kag dagway sang sapat nga nagasaog kung sa aton pa manog, kag ina ila ginasimba. Ang siling sa Bible, imbes nga magsimba sila sa matutuod nga Dios, ang ilang ginasimba amo ang ilang mga ginhimo nga mga Dios kag simbahon. Nagasiling sa ang Bible nga ini nga mga tao nagapakamaalam sa ilang kaugalingon, pero sila mga buang-buang kay wala sila nagasimba sa matutuod nga Dios. Kagamo man ini ang ginatudlo sa aton sa Exodo 20 halin sa 3 pakadto sa idalom, nagatudlo ang Dios sa aton
nga hindi kita maghupot sang iban nga Dios luwas sa iya. Kag hindi kamo maghimo sang bisan anong larawan nga kaangay sa mga tinuga dito sa kahawaan sa kalangitan, sang dagway nga makita katulad sa mga tinuga diri sa ibabaw sang dota, kag sa idalom sang dota, hindi kamo maghupot sang bisan ano nga mga Dios kay ako siling nga sang Dios, amo ang matudtod nga Dios, kag nagapangimon ako siling sang Dios kon kamo magsimba sa iban nga mga Dios. So sa Roma 1 kapitulo 22 pakadto sa 23 nagasiling ang Bible, ini nga mga tao nga nagasimba sa mga Dios, mga buang-buang, kay wala nila ginagamit ang ilang kinaalam kung ano ang maayo kag kung ano ang malain. Mga kautoran sa labing matinaw kag maatag amo ini, nga ang Dios amo ang nagtuga sa aton. Kag tungod kay kita mga tinuga sang Dios, kag siya amo ang magtuga, dapat kita nga mga tao amo ang magsimba sa iya, kay siya amo ang nagtuga sa aton. Hindi nga ang Dios nga nagtuga amo ang magsimba sa aton nga mga tao nga iyang tinuga. Okay, ibutan naton kung nagagamit kita sang Dios non nga kinaalam. Kung ang isa ka tao maghimo sang larawan nga Dios, kung ina nga tao nga naghimo sina, dapat singganon niya ang iyang ginhimo. Ikaw ang magsimba sa akon, kay ako naghimo sa imo. Hindi nga ikaw nga naghimo sa iya, ikaw nga tao amo masimba sa iya nga hinimo mo lamang na siya. Kag nagsiling Bible sa aton, kag may rason ang Dios magsiling nga buang-buang gid ang mga tao nga nagsimba sa mga Dios, kay naghimo sila sang Dios nga may baba pero hindi man makakita. Ang ginhimo nilang larawan, may ilong pero hindi man makapanimaho, may baba pero hindi man makahambal, may kamot pero hindi man makahimo, may tiil nga pero hindi man makalakat. Di amo na nga klase ang ginhimo sang tao, simbahon mo pa. Dapat ina nga ginhimo nimo nga larawan nga Dios, singganon mo siya nga siya amo ang magsimba sa imo, kay ikaw amo ang naghimo sina. Amo na ang punto nga gusto itudlo sang Bible sa aton. Tungod kay ang Dios amo naghimo sa aton nga mga tao, kita nga mga tinuga sang Dios, amo ang magsimba sa sina nga Dios. Kag nga matudtod nga nagasimba sa Dios, amo ang mga tao nga nagasimba sa espiritu kag sa kamatuoran. Kag hindi na bagay nga maghimo kita sa mga images, mga larawan nga aton simbahon, kay man ang Dios espiritu, hindi mo makita. So hindi ka makasarang sa paghimo katulad sa dagway sang Dios, kay ang Dios wala dagway, kay man ang Dios espiritu, katulad lamang sang hangin nga mabatyagani mo ang hangin nga nagadupoy-dupoy pero hindi mo makita kung ano ang dagway sang hangin. Ang Dios espiritu, simbahon naton siya sa espiritu kag sa kamatuoran. Ang katatlo dire nga ginatawag sa Dios nga mga buang-buang, amo ini ang mga tao nga nagasalig sa ila nga manggad. Kagaton basahon ang Lucas kapitulo 12, tanawon ta lang ang 19 tubtob sa 20, pero ako ni hambal ang background sini. Ang 19 nagasiling, Lucas 12, 19 tubtob sa 20. Nagasiling ako sa akon kaugalingon, mapalaron ka, may madamo ka nga maayo nga mga pagkabutang, para sa malawig nga mga tinuig. Magpatawhay ka lang, magkaon, mag-inom, kag magkalipay. 20. Pero ang Dios nagsiling sa iya, buang-buang, karon gid nga gabi, mapatay ka, ti sino karon ang makapulos sining mga pagkabutang nga gintigana mo para sa imo kaugalingon. Okay, ang background sa likod sini nga sugilanon amo ini, may tao nga nakaprodukto sang madamo gid nga produkto siyang uma. Kag nagsiling siya siyang kaugalingon,
Magapatindog ako sang dako pagid nga budiga agod yung pagasudlan pagabutangan sang madamo nakon nga mga produkto. So naghimo siya sa dako nga butiga, ginsulod ang madamo niya produkto halin siyang uma, kag nagsiling siya siyang kaugalingon. Sinya magmalipayon ikaw, magpatawhay lang ikaw, mag-inom, magkaon kag mag-inom, kay may madamo ikaw nga mga pagkaon nga ginpreparar para sa imong kagalingon sa malawig nga mga tinuig. Amo ina ang ginsiling niya siyang kagalingon. Abi niya kay madamo man ang pagkaon nga ginpreparar para sa iya, magalawig pagid ang iyang kabuhi. Mga kautoran, ang kabuhi sang tao, ang kalawigon sang kabuhi sang tao, wala na sandig kung daw ano kadamo sang imong manggad. Mahimo nga wala ka manggad pero maglawig ang imong kabuhi diri sa dota, kag pwede man nga damo ang imong pagkabutan pagkaon pero hindi ka man maglawig, kabangdanan nga ang Dios naghambal sa sini nga tao. Oy buang-buang, karon nga gabi mapatay ikaw, sino na lang ang magapulos sa sining manggad nga imo ginpreparar para sa imong kaugalingon? Wala na kakahulugan nga kundamo ang imong manggad kag pagkaon nga magalawig ang imong kabuhi diri sa dota. Ang aton kabuhi ara na sandig sa kamot sang Dios nga gamhanan, kag siya amo ang nagabuot. Amo ina nga nagsiling ang Bible nga may gintalana nga tion para sa tanan nga mga tao sa sining kalibutan. Pero kung gusto mo gid man nga makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, dapat nga magtuo kita kag magbaton kay Kristo sulod sa aton kabuhi. Kay man nagsiling ang Bible nga ang tanan nga nagatuo kag nagbaton kay Kristo makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Pero wala nagasiling ang Bible nga sa tanan nga makaangkon sang madamo nga manggad, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Wala naghambal ang Bible sina, kag ang kabuhi nga wala sing katapusan hindi mo maangkon diri sa dota. Ang kabuhi nga wala sing katapusan maangkon nimo didto sa langit, sa tion nga kita magabiya na sa sininga dota kag magapakig-upod kay Kristo didto sa langit. Ang Bible nagasiling nga si Kristo lamang amo ang dalan pakadto sa langit, kag maangkon mo ang kabuhi nga wala sing katapusan paagi sa imong pagtuo kag pagbaton sinang Kristo nga nahigugma sa imo kag naghalad siyang kabuhi sa cross agod nga matigayon ang kasiguruan sang kaluwasan sang imo nga kabuhi. So mga kautoran, ang malipot nato nga kabuhi nga ginhatag sa Dios sa sini nga kalibutan, aton isurrender sang lubos sang focus dira kay Kristo, kag masurrender nimo inang kabuhi pagi sa imong pagtuo kag pagbaton sa iya sulod sa imong tagipusoon. So ang tion nagapaabot sa aton halin sang una tubtub subong, karon na amo ang adlaw sang kaluwasan. Ikaw makabig nga tao nga maalam kag indi buang-buang kon imo itugyan sang lubos ang imong kabuhi sa Dios. Kilalahon nimo siya nga siya amo ang nagpadala sa iyang bugtong anak, kag kilalahon nimo ang kamatuoran nga tungod sa dako nga pagigugma ni Kristo ginhalad niya ang kabuhi sa cross, kay nakahibalo siya nga kung wala sang hamili nga dugo iyang patubod sa cross, wala sing kapatawaran sang aton mga kalapasan, kay ang iyang hamili nga dugo amo lamang ang makatinlo sang tanan naton nga kalapasan. Busa solito naton ang nabilin nimo nga kabuhi. I-surrender
sa Dios paagi sa imong pagtuo ka pagpaton kay Kristo bilang imong bugtong nga manuluwas. Mga kauturan madamo gid kay salamat kay kabay ka ang Dios magpakamayo sa aton tanan.